Bukod sa veterano kag respetado nga komentarista, aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 10 na bulan sang Agosto tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga tundaydayon karon nga adlaw? Aba, daw medyo appointment kuno sang isa ka taga Negros nga gin-appoint ni Presidente Marcos daw ilabigid ni Vice Gob. Anong natabo? Hindi sila ayuhay? Aber, lantaon tani karon kon anano ang ginhalinan sinitanan. Pabakod-bakod ini diri sa probinsya sang Negros Occidental. Baw ang pamakal buto kuno ideklarar nga heinous crime. Do, laban-laban ni do tuslok sa bituon ini klase nga hagna. Mensahe ni Presidente Marcos sa mga kapulisan niya, hoy likawan nyo ang pagkapoderoso sa poder ha. Unisto kamo sa inyo trabaho. Kumilik na kapadayon preparar sa barangay kag iski eleksyon sa liwas nga daw ginaduso sa pila ka mga mamalida nga paisulon gid. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Ang D3 Bayo dako ang bulig sini nga kakason ang kagaw nga nagtapik ka sa aton kalawasan. D3 Bayo tambal sa ubosipon kagilanat tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:39. Ga monitor ako sining hibumunot ni Vice Gobernador Jeffrey Ferrer. Ano ini? Ining karon pag-appoint sa isa man ka taga Negros nga si Aurelio Gerardo Valderrama Jr. sa Sugar Board. Siling ni Vice Gob daw hindi amuhaw. Nya kilala ko niya si Valderrama sa itong nagligad yung nga eleksyon. Parte ang buyayaw kag mulaya kay Presidente Marcos. Subong niya, i-appoint siya, board. Niya daw hindi amuhaw. Niya ilabi ko ang revocation sang appointment ni Aurelio Gerardo Valderrama Jr. sa Sugar Board. Ini mabalaan tani kung sino ang mas poderoso. Galing ang question na mo ni. Sino ang taytay dito kay Aurelio Gerardo Valderrama Jr. kay Presidente Marcos. Kay kung hindi lahog-lahog nga tao ang nagtaytay pakadto sa presidente, basi kung hindi man na sa kilala personalya ni Presidente Marcos, galing guro ang nagtaytay kag ang rekomendasyon masyado kabakod. Kung nga gin-appoint ini sa likod nga porte kon si Vice Gob Ferrer pa sa tong nagligad nga pinili ay porting buyayaw, porting mulaya kay Presidente Marcos karon i-appoint sa board. Nya daw hindi amuhaw. Lantaon tani ang puwersa ni Vice Gob kay Presidente Marcos. Mabalaan tani kung sinong sa likod sini sa pagdoso sang appointment ni Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Kay kon hindi lang lahog-lahog nga personalidad ang nagtaytay sini kag nag-endorse sini kay Valderrama, hindi man siya pag-appoint siguro ni Presidente Marcos. So ang question, sino ang poderoso nga nagtaytay kag nag-endorse ni kay Valderrama nga suno kay Vice Gob Jeffrey Ferrer nga i-appoint kay porting buyayaw ya kag mulay kay Marcos sa nagligad nga eleksyon. Ti ilabi ako no ang revocation. Dire sini makita naton kung sino ang mas poderoso. Ang personal nga ginapoint ni Marcos nga advisor, nga vice-gobernador sang probinsya, o kon ining nag-endorse ka nagtaytay kay Valderrama padulong dito kay Presidente Marcos. Bantayan tayo ni
kon sinong pamatian kon bala ang paglabi sang vice-gobernador pamatian ni Presidente Marcos. Masadya ni, manami ini kay karkuloko ang mga tao sa likod ni Lunsay Poderoso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, Monitor kita, sining House Bill 1709. Ano ini? Ngahagna. Ini ngahagna, ginaduso sang representante, party list nga representante, nga si And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar. sang 20 tubtob 40 katuig nga pagkabilanggo sa sinuman nga involve sa baklanay boto, vote buying bala, kag ideklarar ini nga heinous crime. Pagbasa ko sini siling ko daw palupad daw. Ginsuntok mo sa bulan kakasihag na. Ano pagkatabo siniman? Alin sa unang binaklanaya madata sa pungsod Pilipinas? Kung papanaugan mo, sang 20 tubtob 40 anyos kapag kabilanggo ang nagabakal buto, kag kon mapamatudan, kag manginlayay abe, diutay bilin sa politiko. Sa bilog na Pilipinas, mamilagpilag gurong bilin. Ugaling, mamudlay mo ini pamatudan ang vote buying ani. Kaya ang politiko, laban niya pangatag kwarta. May mga bagmani na sila ya, nga among ginagamit kila, mga barangay kapitan, gani kag barangay kagawad, kag iske, ginagamit para nga amo ang magpanagtag, ti karon iakusar mo isa ka politiko, nya na nagtag ka to, ti, siling sa politiko, wala ko ya, nakita mo ko to nga na nagtagaw, kaya wala man siya personal ga panagtag, mo mga bagman niya ng mga opisyal sa barangay, among ga panagtag. So ining agna nga ni, nga himuon nga heinous crime, ang bakladay buto, karkuloko, hindi gani kapasar sa first reading, guro ni. Sino man abi nga politikong magbuto sini? Aton-aton malang ni, kung magsugid tuod abi, ang nagapamakal buto, kag mapamatudan, siguro sa mga sobra 200 sa kamara, guro, yutay bilin day, no? May araman bilin, guro, bas ipulo 15, sa Senado kag iban pa kon eksiduhon gid. So ambot silingon ining hagna nga ni laban sa tunaw ini. Sino man abi nga mga miyembro sang Kamara nasyonal kag lokal nga opisyal nga mag-upod sini. Kay kamo nga nagamonitor subong abi sugirenyo ko. Nakabaton kamo wala? Of course, halos ang tanan nakabaton na montong libot sa mga bagman kag panagtag sa mga politiko. Wala pa kamo kabaton? Himuon nga heinous crime, palupad nga klase layi. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 51. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga trabaho. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar. Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners.
Apesyar na tayo! Apesyar na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Isyo. Radio. Bangod sa And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar. Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag So, gid nga ipaiway gid ang barangay kag iski eleksyon. Samtang ang mga miyembro sang Comelec padayon wala untat ya ang pag-asikaso sa ila obligasyon. Ang tanan ready na, natapos na ang ila sini obligasyon, intact ng budget
para sa barangay kag iski eleksyon. Pagkatapos ang Agosto 4 kabulan na lang ang nabilin, pagka Disyembre eleksyon na kon madayon. Te karon nga pagyapon sa gihapon sa likod nga purte na ang kampanyahan ay subong sa mga barangay, wala pa sang kasiguruhan kon madayon o kon hindi. Kon pananglitan ha, nga hindi madayon kag ipaiway ang barangay kag iski eleksyon, may panugyan. Kadumdum kamo siling ni Presidente Bongbong Marcos, ang eleksyon sa barangay, pananglitan abi mapuspon siya, kag madayon sa masunod nga tuig o kon sa masunod pagid nga mga tinuig, himuon na 5 ka tuig ang mga barangay kapitan. Ang buot silingon, wala na re-eleksyon, ini isa kapapili liwat, 5 ka tuig lang ang iya sinipagpangalagad. Ina kon mapaisol ang eleksyon sa Disyembre 5 sini nga tuig. So, balang-balang man ang kumilik subong, preparado na kami, pero wala pa kasiguruhan niya, mas temprano pabala kami para makapreparar kami, bala ipaisol o kung madayon sa Disyembre 5 ang eleksyon. Ang kampanyahan ay subong mainit na. May ara na nagapapili barangay kapitan, kagawad, iske, subong, porte ng lambiyong sa mga barangay atat na nga magpapili sa Disyembre 5. Silingko, inakon, madayon. Radio Philippine Standard Time, Lasay, 59. Mabalik kami pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Kita Morning Edition, upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension Vitamin